Sa number 9, dugang nga hospital equipment ang ginpasalig ni Senator Joseph Victor Ejercito sa iya nga pagbisita sa Domingo sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Nagsapol si Ejercito sa mga pamuno sa Provincial Government Hospital sa iya nga pagbisita sa probinsya kag siyang naghinyo sang ila na wish list. Si Ejercito ang chairman sa Committee on Finance sa Senado. Ginpahayag ni Ejercito nga luyag niya nga mapayo ang mga provincial government-run hospitals para man ma-decongest ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa idalam sa Department of Health kag ginakabi nga Apex Hospital sa Negros Island Region. Nag-tour si Ejercito sa TLJPH. Si Ejercito ang primary author sa Universal Healthcare Law. Sunod sa iya, isa sa mga tinutuyo sa Universal Healthcare Law amo ang pagpaayo sa paghatag sang serbisyo pagi sa paghimo sang healthcare facilities santo sa kinahanglanon nga standards. Magluwas sini ginpahayag man ni Ejercito nga ipasiguro niya nga mapondohan ang Negros Island Region. Nakip sa priority ang pagpahamtang sa mga regional offices. Si Ejercito ang author sang layi nga nagtuga sa Negros Island Region. I would want to find out yung kanilang mga requirements, so because they are trying to improve yung ano ng hospital, no, to a tertiary hospital na, no. Siguro with that you would need some equipment, yung mga required equipment and capability. So ang target ko talaga, because yung as I mentioned, yung Locsin being DOH, Apex Hospital is already well funded. We will want to improve the funding for provincial hospitals para ma-equip natin sila so that yung service nila could be better. In that way, we will decongest Corazon Locsin Hospital na yung mga things that can be performed here, surgeries and other ailments that can be treated in the provincial hospitals in the city.